Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, makagagahom sang tanan, mabubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Hesukristo, iya na kabugto nga aton Ginoo. Ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginpunag ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, namatay kag ginlubong, nanahog sa mga minatay, sa ikatlo kaadlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag naglingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sang tanan. Gikan didto magakaripasaliwan sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginakaupdan sang mga santos, sa pagkawala sang mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matak-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipagdaog sa panulay, hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matak-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipagdaog sa panulay, hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa tuig sang mga katuigan nga tanan, kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno. Dalhang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gidyadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sang mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sang mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen.
himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwas sa kami sa kalayo sang impyerno, dalhang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gidyad tong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang pagpurong-purong sang korona nga tunokon sa ulo ni Jesus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matak-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipagdaog sa panulay, hinuno o luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsuguran sa karon kag sa gihapon sa tuig sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalhang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gidyad tong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang pagpasaan ni Jesus sang krus pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawan ng imo ngalan, umabot sa amon ng imo ginharian, matuman ng imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuno o luwason mo kami sa kalaot. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan kapaypa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sang kalayo sa impyerno, dalhang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gidyadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipagdaog sa panulay, hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
kinadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras sa nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsuguran sa karon kag sa gihapon sa tuig sang mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwas sa kami sa kalayo sang impyerno, dalhang tanan nga makalag sa langit, ilabi na gidyadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Litanias kay Maria Santissima. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Kristo, maluoy ka sa amon. O Kristo, maluoy ka sa amon. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Diyos nga Amay sa kalangitan, Maluoy ka sa amon. o Diyos nga Anak nga manunubos ang kalibutan, Maluoy ka sa amon. o Diyos nga Espiritu Santo, Maluoy ka sa amon. o Santissima Trinidad nga isa lamang ka Diyos, Maluoy ka sa amon. Santa Maria, Igampo mo kami. Santos nga Iloy sang Diyos, Igampo mo kami. Iloy ni Kristo, Igampo mo kami. Iloy sang grasya nga Diyos non, Igampo mo kami. Iloy nga labing matinlo, Igampo mo kami. Iloy nga labing putli, Igampo mo kami. Iloy nga birhen, Igampo mo kami. Iloy nga dili masaway, Igampo mo kami. Iloy nga mahigugmaon, Igampo mo kami. Iloy nga makatilingala, Igampo mo kami. Iloy sang maayo nga konseho, Igampo mo kami. Iloy sang magbubuhat, Igampo mo kami. Iloy sang mamamawi, Igampo mo kami. Iloy sang simbahan, Igampo mo kami. Birhen nga labing butanan, Igampo mo kami. Birhen nga talahuron, Igampo mo kami. Birhen nga takos bansagon, Igampo mo kami. Birhen nga gamhanan, Igampo mo kami. Birhen nga mahinuklugon, Igampo mo kami. Birhen nga salaligan, Igampo mo kami. salaming sang katarungan, Igampo mo kami. lingkuran sang kaalam, Igampo mo kami. kabangdanan sang amon kalipay, Igampo mo kami. suludlan nga espirituhanon, Igampo mo kami. suludlan sang kadungganan, Igampo mo kami. suludlan sang debosyon, Igampo mo kami. rosa nga maamyon, Igampo mo kami. tore ni David, Igampo mo kami. tore nga tipuso, Igampo mo kami. balay nga bulawan,
Igampo mo kami. Arkas sang kaligunan, Igampo mo kami. ganhaan sang langit, Igampo mo kami. bituon nga kabugwason, Igampo mo kami. kaayos ang mga masakit, Igampo mo kami. dalangpan sang mga makasasala, Igampo mo kami. manuglipay sa mga nalisdan, Igampo mo kami. mananabang sang mga Kristiyanos, Igampo mo kami. reyna sang mga angheles, Igampo mo kami. reyna sang mga patriarkas, Igampo mo kami. reyna sang mga profetas, Igampo mo kami. reyna sang mga apostoles, Igampo mo kami. reyna sang mga martires, Igampo mo kami. reyna sang mga konfesores, Igampo mo kami. reyna sang mga birhenes, Igampo mo kami. reyna sa mga santos nga tanan, Igampo mo kami. reyna nga pinanamkon nga wala paghilabti sang sala nga panublion, Igampo mo kami. reyna nga pinasaka sa langit, Igampo mo kami. reyna sang santos nga tuod nga rosaryo, Igampo mo kami. reyna sang panimalay, Igampo mo kami. reyna sang paghidait, Igampo mo kami. Kordero sang Dios nga nagakuha ka sa mga sala sang kalibutan, Maluoy ka sa amon. Kordero sang Dios nga nagakuha ka sa mga sala sang kalibutan, Pamatii kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagakuha ka sa mga sala sang kalibutan, Maluoy ka sa amon. maghimaya ka hari, iloy sang kaluoy, kinabuhi kinatamis, ikaw nga ginalauman namon, maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, mga pinanubol nga mga anak ni Eva, nagapangakhol kami, nagabakho, kag nagapanangin sa sining duta nga luhaan, tala igaampo namon, ilingid mo sa amon, yan ang imo mata nga maluluyon, kag sa ubos nga matapos ang pagsubol sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo, o maluluyon, o mahinuklugon, o matamis Birhen Maria, iloy nga santos sang Dios, igampo mo kami, agud mangintakos kami pangatagan sa mga pinanakgan ni Kristo nga amon Ginoo kabay pa. Pangamuyo, o Dios kayang imubugto nga anak, amo ang nagdangat sa amon sing kaayuhan nga walay katapusan, tungod sang iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw, nagapangamuyo kami sa imo, nga itugot mo sa amon nga nagatahod sini nga mga misteryo, diri sa santos nga tuod nga rosaryo, nga masunod namon ang iya ginatudlo, kag madangat namon ang iya ginpanakga, kabay pa. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
Ang timaan sang Santa Cruz amoy bawi sa amon kaaway, Ginoo Dios namon. Sa ngalan sang Amay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Amen. Paghinulsol. Ginoo kong Hesukristo, Dios kag tawo nga matuod, magbubuhat kag manunubos ko, nagatuo ako, nagalaom kag nagahigugma sa imo labi sa nga tanan, nagahinulsol na ako sa bug-os nga kasing-kasing ko sa mga sala ko nga tanan. Dili bangod sa kadlok sa kamatayon, dili sa infyerno, dili man sa paghinangamo lamang sang langit, kundi kay ikaw ang Diyos ko, kag dako nga tuod nga Ginoo, kag kaayo nga takos higugmaon ko sing labi sa nga tanan. Busa nagatapat na ako sing malig-on, nga dili na magpakasala liwan, kag nagasalig man ako sa imong dili sarang maisip nga kaluoy, kag sa makagahom nga pagtabang sang matinlo nga tuod nga iloy mo, kag iloy ko man nga si Maria Santissima. Bulak nga matahom kag maamyon sa hardin sang Ginoo, nga patawaron mo ang mga sala ko nga tanan, agud tungod sa kaluoy mo, mahimo ko ang paghigugma kag pag-alagad sa imo, kag sa imo santos nga iloy, sing dayon tubtub sa kamatayon. Amen. Orasyon kag berso sa adlaw nga tanan. O iloy sang Dios nga makagahom nga tanan, o iloy sang magayon nga gugma, o iloy sang santos nga pagtuo, o iloy sang santos nga paglaom. Bisan makasasala kami nga dako, nagapangatubang kami sa imo sa dako nga paghinulsol sang amon mga sala, kag nagapangamuyo kami sa imo, nga imo kami idangat sa Dios, sing grasya kag mga bugay, nga kinahanglan namon sa paghimo sang maayo, sini nga bulahaton sang imo flores, sa sing bug-os nga bulan sang Mayo. Tinluan kag himpiton mo, o Senyora, ang amon kalag, ang amon tagipusoon, ihibalo, buot kag panumduman, kag hatagan mo kami sing grasya, agud tumanon namon gihapon, sa mainit nga pagdebosyon, kag sa madagmit nga kabubuton, ang mga bulahaton sang imo flores sa sining bulan. Nga sa dako nga pagigugma, ginahalad namon sa imo. Amen. Dumduma o Virhen Maria, nga wala gid hidunggi nga bisan sino nga nagadangop sa imo panabang, nangayo sang imo kaluoy, imo siya nga gintalikdan. Sa sini nga pagsalig, nagadangop man ako sa imo, o Virhen nga maluluyon, kag sa nagatangis ang akon mga sala, nangahas ako sa pagkari sa imo halangdon nga atubangan, o iloy sang Dios. Dili pagtamayang akon mga pagampo, hinunoo, pamatii kag bato na sila, kabay pa. Venid vamos todos con flores a porfía, con flores a María, que Madre nuestra es. Venid vamos todos con flores a porfía, con flores a María, que Madre nuestra es. De nuevo aquí nos tienes, purísima doncella, más que la luna bella, postrados a tus pies, venimos a ofrecerte flores del bajo suelo, con cuanto amor y anhelo, Señora, tú lo ves.
Dia 28. Ang pagkaimol ni Maria. Ginsambit ni Jesucristo sa iya santos nga ebanghelyo, kun buot ka magpakahimpit, magpauli ka, kag ibaligya ang imo pagkabutang, kag ihatag mo sa mga pobre. Kag sa nahibalaan naton, ang pamatanon nga iya ginhambalan sini, nagkasubo nga tumalikod, kag wala pagtumana ang ginhambal sang Ginoo. Kag sinuayhan ang sarang makatuman sini nga sugo. Daw mabudlay ini nga tumanon sang isa ka tawo. Apang magpati ka, Kristiyano, gintuman ini ni Maria Santissima sing hugot sa buot kag kasing-kasing. Ang diyutay nga pagkabutang nga binilin sang iya mga ginikanan, inubos niya panghatag sa simbahan kag impanglimos sa mga pobre. Kayang iya pagigugma sa Dios labi sa nga tanan. Ang bulawan kag mga bahandi nga ginhalad sang 3 ka hari nga sidlanganan didto sa Belen, iya nga ginpahatag sa mga imol suno kay San Bernardo. Ang iya ginahalad sa simbahan sa pagpasalamat amo lamang ang 2 ka bilog nga salampati, samtang ang iban ila nagahalad sing dalagko nga mga hayop. Sanglit siya, imol kag hindi makasarang maghalad sing malahalon. Kayang himpit nga pagkamaluluoy, amo ang iya ginapangita sa pag-alagad kag sa pagigugma sing labi sa Dios. Busa Kristiyano, hindi pagtingwaa nga maangkon ang manggad nga dutanon. Kay ini umalagi lamang, tingwaa sing may kakugi ang pagtipon sa manggad nga langitnon. Kay ini, amo ang walay katapusan nga kahimlayaan sang imo kalag. Hindi maghinakit kung ikaw makaluluoy, kag kung ikaw may manggad, ihalad ini sa Dios paagi sa pagpaambit man sa iban nga makaluluoy. Magdebosyon ka kay Maria Santissima, sundon mo ang iya mga bertod, kag siya magakaluoy kag magatabang sa imo, subong deboto niya matuod. Pananggit. Ginsugid ni Padre Razi Camandulense nga may isa ka iloy nga makaluluoy nga nagpuyo sa kabisera sang probinsya. May anak siya nga ulitawo nga manuglakat sa malayo sa pagpamugon. Sanglit isa siya kadeboto sang mahal nga birhen. Gintugunan niya ang anak sang buot na ini maglakat kay pangadion gid sini adlaw-adlaw ang maghimaya ka Maria. Kag ining pangadion, o birhen nga dalayawon, tabangan mo ako sa oras ang ikamatay ko. Kag naglakat ang anak. Apang sang didto na ini sa malayo, nagbuylog ini sa malain nga mga barkada sa pagpanakaw. Sa pihak sini, wala gid niya pagkalimti ang pangadion nga ginbilin sa iya sang iloy. Sang ulihi, nadakpan sa hustisya ang anak, matbatan nga bitayon. Sang didto na siya sa kapilya sa mga bilitayon, gintangisan niya sing tuman ng iya inabdan, kag sa pagpanumdum man sang kalisod nga batsyagon, sang iya iloy kung mahibaluan sini ang natabo sa iya. Pumakita sa iya ang yawa kag naghambal ini sa ulitawo nga priso. Bawion ko ikaw sa kalisod kag sa kamatayon kung tumanon mo ang sugo ko. Nagtango-tango ang priso kag nagpadayon ang yawa. Timulangon mo ang Dios kag ang mga sakramento. Liwat, naghangdo ang priso, kag timulangon mo si Maria Santissima. Nakapukwat nga nakibot ang priso, kag dahil nakasambit. Aba, hindi ko ina mahimo, hindi ko matimulang si Maria Santissima. O birhen nga dalayawon, tabangan mo ako sa oras ang ikamatay ko. Nasugpon pa niya. Nalagyo ang yawa. Nakapamalandong ang priso sang iya mga sala, kag nagpanangis siya, naghinulsol, kag nagkumpesar. Paghalin sa bilangguan, pakadto sa bilitayan,
Nalabayan niya ang larawan ni Maria Santissima, gintamyaw niya ini, O Birhen nga dalayawon, tabangan mo ako sa oras ang ikamatay ko. Nangayo siya nga tugtan siya, nga maghalok sa mga tiil sang larawan ni Maria Santissima, kag sang paghalok niya, nakita niya sang nagatalanaw ang paghulag sang kamot sang larawan sa mahal nga birhen, kag umuyat ini sa butkon sang priso, tubtob nga indi na ini makahulag. Nagsinggit ang kadamuan nga nakasaksi, buyan siya, patawaron siya. Indi malilong nga yadto tanan, panghikot sang gahom sa mahal nga birhen, sa pagtabang sa nagadangop, kag nagapanawag sa iya ngalan. Wala mabitay ang priso. Kutob sadto, nagmabuot siya, kag nagdineboto nga matuod ni Maria Santissima. Igampo mo kami, o mahal nga birhen sa pagkamaluluyon, agud takos namon higugmaon, ang mga bugay nga dulot sa pagkanubo, kag pagpanubos. Orasyon. O Maria, mahagop nga iloy namon, ikaw nga pinili sang Dios labi sa mababaye nga tanan, nagaampo kami sa imo, nga imo kami idangat sang amon mga kinahanglan, agud indi kami mabuyo sa pagkamahal sa manggad nga kalibut-anon. Tigaylo sina, tinguwaon namon ang matuod nga bahandi nga langit nun. Amen, Jesus. Dugos nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo piya. Nalipay ang duta, sang silak sang aga, nagsadyang bulak tungod sang kasila, kay lagi pakita ang kagayon nila, kagang kahumot nila, nakakapuno sang buta. Dugos nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo piya. Sing subong nga siga, ang bulak sa duta, managdaya
dalig nila, amon paglabanan, ang ulo ni Maria, amon pagpurungan, inyo ipakita ang labing pagsadya. Batunon kamo unta sa Birhen Maria, dugos nga Maria, sa langit himaya, ang among pangalaba, batunon mo piya. Halaran ta sila sa iloy nga Maria, panghalaran ta sa hugos na vida, ang buot kaguna-huna, batuna Senyora, ang pagtaod pakag ang amon pagsimba, dugos nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo piya. Kabay pangaunta, nga imo pamatian, ang amon pangalaba, o piya Maria, ang Diyos noon mong guya, sa amon ipakita, kagang imong himaya, dito man sa gloria, dugos nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo piya. Denyare me laudare Virgo Sacrata, dami virtutem contra osses tuos. Oremus,
concede misericors Deus, fragilitate nostre presidium, ut qui sancte, Dei genitricis memoriam agimus, intercessionis eius auxilio, a nostres inquitatibus resurgamus, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Ang mga bulak, O iloy sang Diyos, Igampo mo ako, O iloy ni Jesus, tabangan mo ako, O iloy nga labing santos, buligan mo ako, O iloy nga labing himpit, kaluuyan mo ako, iloy nga labing balaran, kaluuyan mo ang makalag sa purgatorio, O iloy nga labing maayo, pabaskugun mo ako, O iloy sang santos nga pagtuo, pabaskugun mo ako, iloy sang santos nga paglaom, tabangan mo ako sa bugos ko nga kabuhi, iloy nga labing ulay, buligan mo ako sa oras sang akon kamatayon, O iloy nga wala sing dagta, bawion mo ako sa mga kalisod, O iloy nga labing dalayawon, bawion mo ako sa mga kaaway ko, O iloy nga labing talahuron, simbahon ta ikaw sa gihapon, O iloy sang Diyos non nga grasya, serbihan ko ikaw sa gihapon, O iloy nga labing hiligugmaon, higugmaon ta ikaw tubtub sa ikamatay, O iloy namon nga espirituhanon, bawion mo sa gihapon ang kalag ko, O iloy nga labing maluluyon, magadibusyon ako sa imo sa gihapon, O iloy nga labing mayuyo, kaluuyan mo ang kalag ko, O iloy namon nga matamis, patamison mo ang kalisod ko, iloy nga ginayauban sa mga langit nun, kag ginakahadlukan sa mga impyerno kanon. tabangi ako, Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ng imo ngalan, umabot sa amon ng imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami pagdaog sa panulay, hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan, kapaypa. Adios, Reyna sa langit, bituon labing masiga. Adios, tipan nga matamis, sa ngakon tunay nga gugma. Adios, labing kawilihan, sang mga Angeles kag santos. Adios, iloy nga nagugman. Adios, adios, adios. Adios, iloy nga nagugman. Adios, adios, adios.
Ikaw, Diyos, ikalimtan, O Maria. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayong hapon sa inyong atanan.